Kumusta naman kamo mga pinalangga namon nga tagpalamati? Sa liwat ininawa ng inyong Ginoong mistiko nga maghahatag sa inyo sa isa naman ka bag-o nga sugilanon sa simana nga ini. Diri sa aton palatuntunan, Mundo Mistiko. Isa kabalo si Sonia nga may bugtong nga anak nga babae. Sa isa ka maligwin nga sityo sa isa ka malayo nga banwa sa syudad sila nagaistar. Madugay na nga balo si Sonia. Wala na siya sang iban pang handom kundi mapatapos ang bata nga si Sidra. Dako ang pasalamat niya sang ginbaton siya nga isa ka kabulig sa isa ka dako nga balay sa syudad. Mabuot ang iya ama kag amo. Ang iya anak ginbili niya sa paginakop sang iya iloy nga yara sa ila lugar. Isa ka bes, gintugyan sa iya ang dako balay agud bantayan ini. Tungod nagbakasyon ang bilog nga pamilya sang iya amo kag ama. Mga pinalangga namon nga tagpalamati. Ano nga mga katanhagaan ang nagaldikop sa sugilanon naton nga ini? Nga inyo mabatian, diri lang sa aton palatuntunan, Mundo Mistiko sa kasaysayan. Sumpa sang Kadulong. Sonia, mabakasyon kami kaupod sa mga bata, ha? Ikaw gila mabilin diri sa balay, ha? Ay, okay lang to. Wala sang problema. Kung May ihambal ka sa amon? May hambal ka? mamangkot ko tani, day, kung saan ako malakat kay mapauli ko anay sila ni nanay. Kamustahon ko man ang sitwasyon nila sa anak ko sa uma. Ate, wala gid siyang problema. Mag-day off ka. Sa madason kami nga simana malakat. O, kung gusto mo, magtener ka dito sa inyo sang duwa ka adlaw. Salamat giday to. Pila na gani ang edad sang bata mo, Sonia? Tubo-tubo sila ni Inday Natalia to. 19 anyos. High school man ang natapos niya. Ay, gali. Ate, sige, magpauli ka sa inyo. Kung gusto mo, agod nga may upod ka diri sa balay, maglakat kami. Opda siya, agod nga makalagaw-lagaw man diring anak mo sa syudad. Inday Nelly. Nang Sonia, hambali mama, dalon mo ko na diring bata mo sa balay. Oo, day, kung magupod siya, dalon ko siya diri. Sige. Gwapa man sigurong bata mo ng Sonia ay, no? Kati ikaw, bisan sunog ang panit mo sa init sang adlaw. Balanong din nga puti ka. Kaya nagapula-pula ka, ho? Oo, to. Matahom ang anak ko, pero mas matahom gidya si Inday Natalia. Natural. Kaya sa syudad kami yung nag-estar. Pag isa pa, may kwarta kami yung ibakal sa mga pampagwapa ko. Day? Kung magupod siya, hambalon mo siya hindi siya mamutikaw sa mga gamit nila sa balay, ha? Labi na sa gamit ni mama, kagamit ko. Kaya base bila ko madulaan, haw? Iba, priso ko gid ka mo. Inday Natalia? Lola, mabalik pa di si nanay sa aton? Ay, syempre may obra siya mo. Amo na nga wala siya makapauli. Ay, basi siguro, sako gidang iloy mo. Mayo kay siya nag-aobra sa tawo tapos sa kuya. Ibula diya sa nagatagiti nga init sa kampo. Wala man abi kita sang saligan, apo. Ang mga katiyaan mo kagatiyuan. Ang inobrahan nila sa kampo kulang pagani sa pagkaon nila kay ti kadamo nga daan sa mga bata nila. Hindi ayawan pa mata mo. Nami man ko damo bata kay ti sa ulihi may isa ginaya sa mga kabataan mo nga mabulig sa imo. Ako ya? Hindi, kuya mama na taga diriya. Mangita kuya lalaki nga may kwarta. Agod mahawas man tabala sa kapigaduhon, haw. Sedra, ano gay ambisyon sang sobra? Ay, anay, do si nanay mo man inang nagapiho? Tina? Ato? Ba? Hala? Ay, si nanay man to, dinala. Kagdamo siya bitbit nga plastic bag. Baw! Grabe! Kadumdum pa siya magpuli ba? Sidra? Ano? Dalon mo si Sidra sa syudad? Anay. Paupod ka lang diri sa bata ni Jutay sa balay. Tuod ka, nay? Baw! Makapasyudad, manggin ko ba? Makalagaw na ko ni dayon sa mall. Ay sus, nga bata iniho. Paano ka maglagaw kay may obra si nanay mo dito? Siya lang yung obra, kaya kuya malagaw, kuya. Ay abaw, dumakatultul ka gid ba? Tultulon, Ako pa ya. Handom ko ganyan nga daan niya nga makapasyudad, ya. Ilagaw mo ko, nay, ha? Kagbaklan mo ko dayon bayo kag sapatos, ha? Sidra? Nay, layo pa ta?
Layo-layo pa kita, anak. Tulog-tulog lang daan ay kay pukawon talang ka kung mag-abutan kita sa terminal sa bus. Hindi ko ya makatulog ya. Kagahod di sa bus ya. Galingin pa nga daan ang ulo ko. Magsakay ko bi sa bus ya, tag isa lang ka oras pa banwa. Subong ya, sobra gid 5 ka oras ang ginbiyahe taho. Wala pa ta makaabot. Sidra, anak. Hulat nang bala. Kay makaabot kay kita sa syudad, ah. Basta ang hambal ko sa imo kung dito ka. Bulig-buligan mo ako, ha? Nugay ka panandog sa mga butang nga makita mo dito sa balay dako. Oo ah. Kung may makita ka nga olobrahon, hindi mo na ako paghulaton, obrahon mo dayon. Oo gani nay. Ay ambot ah, sulit-sulit ah. Hala, kadamos ang building na yo. Buot silingon. Syudad na ne. Lapit na lang, ah. Nugay kami na nun, ha? Hindi ka dito magpasaway, kay papulion tigid ka. Nanay! Hala, dako nga balay ba? Di ng swimming pool, nay? Wala diya swimming pool, ah. Ay, pigaw eh. Ang nabalaan ko ya, nga basta manggaranon, may swimming pool gid na iya. Hinaya lang ba mo, kay mabatian kanila. Ara si Inday Nelly, ho. Amuin ang ama ko. Ay, mayo ka temprano pa ka mo, Sonia. Oo, Day. Ay, amo ni galing anak ko, ho. Toto Marco, Inday Nelly, si Sidra. Sidra, amoy ning ama ko, kagang amo ko. Kagamoy ining duha nila ka anak. Hi, Sidra. Baw ka gwapa gali sa imo? Maputi ka bisan sa uma ka naga-star. Law ay man siya gihapon kaya ang ilong niya kurap pa. Stoy. Ano? Natalia, Mas laway ka eh, kay putot ka pa. Natalia, nugay panuya ha. Ah, tidaw. Silingkugid nga gwapa ang anak mo ng Sonya. Oh, sige na, mag-ilis na kamo kag magkaon ha. Kay basi kung gutom na inang anak mo. Hindi. Ang pertahan sang kwarto sa unan, gulpi lang nag-abri. Kag wala man sa nagwa nga tawo. Ha? Ba? Hindi!